Mayong hapon, yaring nagapangunang nga balita. Mayor Trillanes nagahinyo sa mga medical frontliners, persons with comorbidities kag senior citizen nga magpa-booster shot na. Kag Candlelight Festival ginhiwat sa parokya sang Miraculous Medal sa Barangay Kalumpang, Molo. Nagkapaday ng vaccination rollout para sa mga pamatanon nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos. Suno kay Mayor Jerry Trillanes, nakarecord ng syudad sang kapin 33,000 ka mga kabataan ang nabakunahan kontra COVID-19. Ginpanugutan naman sang IATF ang paghatag sang booster shot. Gani nagainyo ang alkalde sa mga wala pa makapa-booster shot ng mga medical frontliners, senior citizen kag persons with comorbidities nga magpadulong na sa mga Megavax site. Bukas ang SM City Iloilo, University of San Agustin kag Robinson's Haro para sa mga pamatanon nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos kag mga luyag magpabakuna kontra COVID-19 o kun magbaton sang booster shot. Para naman sa mga magapabakuna sang second dose sang Pfizer vaccine, sarang mapadulungan ng Mega World Transport Hub kag Ateneo de Iloilo. Samtang, ginaulat man sang alkalde ang go signal sang national government para sa pagbakuna sang COVID-19 vaccine sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtub 11 ka tuig. Naghiwat sang Candlelight Festival ang parokya sang Miraculous Medal sa Barangay Kalumpang, Molo. Ini ang ginpangunahan sang Parish Youth kag Ministry on Social Communications sang nasambit nga parokya kaupod ang Arkidiocese sang Haro. Ang Candlelight Festival o kon pagsindi sang madamo a kandila ang tuigan nga ginahiwat sang parokya bilang pagkilala kag paghatag pasidungog sa mahal nga Birhen Maria Immaculada Concepcion. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.